Nagdeklarar na sang state of calamity ang pila ka mga banwa sa Sarangani. Lakip na ang malapatan kag lana matapos ang halit nga gintugas ang magnitude 7.8 nga linog sa lugar. Base sa datos sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naka-eksperyensya ang malapatan sang intensity 8 nga isa sa pinakamabaskog nga na-record sa amo nga linog. Bangod sa dako nga halit, temporaryo nga ginsirado anay ang Masla Bridge matapos makitaan sang gamay nga pagkaguba sang istruktura. Sa bahin o kung sa pihak nga bahin, sa banwa sang Glan may ara sang landslide nga nagluntad, kag may ara naman sang salakyan nga natumpukan sang nagkalahulog nga mga bato. May mga residente naman nga gilayon nga nagakinahanglan sang bulig, kaangay sang pagkaon, tubig kag iban pa nga supply. Napaidalom naman sa state of calamity ang General Santos City, kag pila ka bahin sang Jansan Tibuli, Surala Road kung sa diin temporaryo anay ini nga ginsara matapos makitaan sang Department of Public Works and Highways nga hindi iniluwas agyan sang mga motorista.